Sa Good Vibes, isa ka Ilonggo ang pinakauna nga Pinoy runner nga nakasulod sa top 3 sa ginpatigay nga ultra marathon sa Belfast, Northern Ireland. Siya nagdalagan sa sulod sang 62 ka oras sa nagkalainlaing nga weather condition kag terrain. Aton siya kilalahon sa report ni Marty Go. Gintibong sang 45 anyos nga si GV Tolentino ang hayahay sang Pilipinas sang siya ang nag-rank number 2 sa ginhiwat nga the last one standing ultra marathon sa Belfast, Northern Ireland kung sa diin siyang nagapuyo kaupod ang iya pamilya. Iya nga gindalagan ang 4.167 miles sa sulod sang 62 ka oras nga may nagkalain-lain nga terrain o kun alagyan. Adlaw tubtub sa gabi kag nagapahuway lamang sang 8 ka minutos kada oras. Iya nga na-break ang record sang UK Irish marathoner nga si Peter Cromie nga nagdalagan sang 52 hours. Yung target 60 hours, huwag tayong uuwi na hindi natin nakamit yan. So parang may goal kami. Ang goal ko doon, third place lang eh. So binigyan ako nila ng second. So ang goal doon sa qualifying ng World Championship is like 60 hours. I give them 62 loops, 62 hours. So, it's happy for me because one day, ang winning, bonus lang para sa akin eh. Yun yung ididedicate ko rin sa all Filipino people na we are strong. We are strong. Nabunag sa Iloilo si GV kag nagpuyo man sa Bacolod kaupod ang iya mga ginikanan. Nagpadulong sila sa Ireland sa 2001 para magtrabaho kag isa siya karon ka catering assistant sa Dublin. Madamo na nga mga marathon ang ginintrahan ni GV sa Ireland kag United Kingdom nga nagserbe nga training niya para sa ultra marathon. Sunod sa iya, malawig nga pasensya kag time management ang kinahanglanon sa training, agud nga makondisyon ang iya lawas kag pamensaron para sa pagdalagan sang malawig nga mga inoras. Nag-training ako nga gin-separate kong speed and endurance and different time and different days, different climate. So, lucky lang gid ako kay ang ako na lapit lang gid sa sa backyard na malapit sa mountain. So, nakapokus ako sa program ko na every week I need to climb in the mountain. 3 times a week, 4 times a week ako nag-climb sa mountain. Kahit hindi naman ako tumatakbo, nag-trekking ako para lang mag-strong ang glute ko, ang hamstring ko. So, nabibuild ko yun. It's not about a short time. It's about time na talagang pinagsikapan ko na yung mga winning na darating sa akin balang araw is just a bonus. Kabahin sa iya kadalagaan ang iya mga kaupod nga Ilonggo nga sanday Rex Brillantes kag Donald Sumbilya nga among nagabulig sa iya training kag conditioning ilabi na sa tion sang kompetisyon. Suno kay GV, dako nga bahin sa iya kadalagaan ang iya ginatawag na Team Lusob. Silang nagbibigay sa akin ng kakain ka na. Yung nagre-remind sila kasi itong challenge na to is not an individual challenge eh. It's about team effort talaga. Oo. So binuo namin yung Team Lusob kasi Ilonggo tayo eh. Nagaserbi nga inspirasyon sa iya mga ginikanan. Makapila ka beses nga na-stroke ang iya amay kag diabetic naman ang iya iloy nga lunsay nagtaliwa na. Diri nakita ni GV kung ano ka-importante ang ikaayong lawas amo kun nga nagsulod siya sa sports. Padayon sa karon ang training ni GV para sa qualifying rounds ng World Championship nga pagahiwaton sa Tennessee, USA sa Oktubre. Marty Go para sa Digicast Negros.